Naglamot naman sa pulo ka pamilya nga ginalakipan sa 24 ka individual ang in-evacuate sa Banwa sang Binalbagan kag Moises Padilla bangod sa malain nga panahon kagabi Oktubre 26 bangod sa Bagyo Paeng. Sa Banwa sang Moises Padilla, 4 ka pamilya ang temporaryo nagtinel sa ilang mga himata bangod sa pagbaha sa ilang lugar. Samtang 6 ka pamilya ang ginalakipan sa 20 ka individual sa Banwa sang Binalbagan ang gin-evacuate kag temporaryo ang ginpatiner sa Nabuswang Elementary School. Samtang duha ka pamilya ang temporaryo nga nagtiner sa ila kaingod balay bangod sa pagtaas ng tubig sa ila sini sa Bakyas, Barangay Mansilingan, diri sa siyudad sang Bacolod. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni CDRRMO Head Dr. Ana Marie Pornan nga prone sa pagbaha sa kada magbubo ang madamong nga ulan ang mga lugar bangod wala sang lulutsan ang tubig kag tungod sini siyam ka individual ang naapektuhan. Ginpasiguro naman ni Pornan nga may ginpadala na nga bulig sa duha ka pamilya pareho sang pagkaon. Samtang nakarecord man sang pagbaha sa pila ka mga classrooms sa Sumag National High School bangod wala sa kun bangod man sa problema sa ila sining drainage. Ginpanugyan sa Philippine Coast Guard Western Visayas sa mga magagmay nga sakayang pandagat nga kung mahimo hindi magpalawod bangod sa malain nga panahon. Sinukayan sa Fresh April dayto spokesperson sa PCG Western Visayas sa piyak nga wala sang tropical cyclone wind signal nga ginbatak sa Western Visayas, mas maayo nga maghalo agud malikawan ang mga insidente kag aksidente sa baybayon. Dugang pagi ng panumduman sa pumuluyo nga nag-istar sigad sang baybay nga mag-aligmat kag magbantay sa lakat sang panahon. Sinukay dayto wala pa sang deklarasyon sa kanselasyon sang biyahe sang Fast Crafts kag Roro, pagkadto kag pabalik sa Bacolod kag Iloilo kag wala man sang stranded nga mga pasahero. Palayag ni dayto nagpatigana sang information drive ang PCG angot sa pagpanghanda sa pumuluyo sa pag-abot sang bagyo kag on standby ang ilang mga personnel in kaso may mga kinahanglan sang bulig. Sa ibang paraton nga balita lokal, patay naman ang isa ka elektrisyan matapos makuryente samtang nagakayos ang napunder nga suga sa isa ka balay sa sulod sa Sugar Valley Subdivision sa Barangay E. Lopez sa siyudad Santa Talisay pasado tag na alas 5 sang hapon sa Oktubre 25. Ang ining biktima gikilala kay Bernardo Benamin, 59 anyos, soltero kag residente sang Barangay Zone 11 sa among syudad. Sunod kay Police Master Sergeant Edmundo Humukan, investigador sa Talisay Component City Police Station, ginhire lamang si Benamin nga magkayo sang mga wirings kag pundido nga suga sa balay sang iyang abyan. Nakuryente si Benamin samtang nagakayo sa napunder nga suga nga namtan sa ikaduha nga panalgan sang balay. Nahulog si Benamin kag nagbunggo iyang ulo sa isa ka bato nga nabutang naman sa tupad sang pader kung sa diin siya nahulog. Madalong nga pila sa ulo kag agta na ang Benamin nga gintunaan sang iya nga kamatayon. Pilaso na isa ka soltero matapos ginbuno sa Purok Masinadyahon, Barangay 1A, Banawas ng Manapla pasado las 11 sang aga, Oktubre 25. Ang biktima ginkilala kay Jetro Bunyi, 19 anyos kag residente sa Manapla Enterprise Village, Barangay Purisima, samtang ginkilala naman ang sospetsado kay Sherwin Pasukin, 18 anyos kag residente sa Purok Suaga, Barangay 1A tanan sa Banawas ng Manapla. Sunod kay Police Captain Janic Bermudez, hepe sa Manapla PNP, nagpangayaw lamang sa Barangay 1A si Bunyi kag samtang nagalakat gulpi na lang ginbuno ni Pasukin gamit ang kutsilyo. Si Bunyi nakaangkon sa pila sa dughan kag tiyan kag karon ginabulong sa isa ka ospital sa syudad sa Bacolod. Dugang pa ni Bermudez madugay na nga nagdinumtanay sa Bunyi kag Pasukin. Apang wala pa may bulaan sang kapulisan ang rason sa likod sini. Nadakpa naman ang isa ka Bacolod noon matapos na pangawat sa isa ka bisikleta sa tubang sang Technological Foundation Institute sa Rafael Salas Drive sa Barangay Balingasag, Siyudad Sambago. Pasado las 12 ang takna sang utos sa Oktubre 25. Ang nadakpan gilala kay Tata de la Cruz, 39 anyos, kag residente sang Banga Pepsi, Barangay Bata, Siyudad sang Bacolod. Sunod kay Police Staff Sergeant Armando Araw, investigador sang Bago City PNP, ang bisikleta na park ini sa tubang sa isa ka karinderya kag ang tag-iya nagpanyaga. Ang bisikleta ginabulanta nagabalor sang 56,000 pesos. Duha man ni Araw ginkuha ni De La Cruz kag ginsakyan ang ining bisikleta padulong sa siyudad sang Bago. Paglambot naman sa Barangay Kilomangan, sa siyudad Sambago, may isa ka rider nga nakita kay De La Cruz ka nakakilala nga kinawatan ng inamaniyo sini nga bisikleta.
Sa iban pa nga balita lokal, ginpanginmulahan sa Police Regional Office 6 ang madinalagon nga bypass operations ng Regional Police Drug Enforcement Unit kag Victorias Component City Police Station sa Yapquinia Subdivision, Barangay 3, Syudad sa Victorias, alas 4 ng hapon, Oktubre 25. Sunod kay Police Major Mary Grace Socorro Borio, spokesperson sa PRO 6, ginapalabot ni PRO 6 Director Brigadier General Leo Francisco pagpasalamat sa mga drug operatives sa pagka-recover sa 1.3 million pesos nga balor sa shabu. Dugang pa ni Borio, nagapakita lamang ini nga komite ang kapulisan nga unta na negosyo sa iligal nga droga sa Western Visayas. Nagpasalamat man ang PRO 6 sa mga confidential informant nga nagbulig para makakuha sang konkreto nga impormasyon may angot sa mga iligal nga aktibidad sa ila komunidad. Ginpangabay naman ni Borio ang publiko nga padayunon ng paghatag sa impormasyon agud mapabilin ang katawhayan kag kalinong sa Western Visayas. Kalakip sa mga priority list sang Police Regional Office 6 ang subject sang bypass operation nga nadakpan sang Regional Police Drug Enforcement Unit 6 sa Yapquinia Subdivision, Barangay 3 Ciudad sa Victoria sang Oktubre 25 alas 4 ang tagna sang hapon. Sunod kay Police Major Romel Ansiete, ang chief sang RPDEU 6, top 10 sa watch list sa bilog nga riyon si Denmark Liscano, 26 anyos, kag residente sa Osorio Street Lopez Subdivision sa Barangay 3 sa among syudad. Newly identified drug personality naman ang partner sa nga si Marijo Acuña, tanag-edad sa 37 anyos. Dunga pa niyan 7, apat na kabulan nga ginamantayan si Liscano matapos personal nga nagpagiangot sa operatiba ang isa ka confidential informant nga naghatag sang detalye may angot sa illegal nga negosyo ng Liscano kag Acuña. Sa katapusan nga balita lokal, nagtapuan na isa ka nagrosanon nga taga-Banuas ng Moises Padilla nga si Christian Ray Salino sa October 2022 Chemical Technician Board Exam. Si Salino nakakuha sang 94% nga passing rate. Kaupod sa duwa pa nga nagtapuan man nga sanday Carlos Antonio Nicado Concepcion kag Jopet Marie Binasahan Villas nga may amuman nga passing rate. Sa 2,588 nga nagkuha sa board exam, 2,204 diri ang nakapasara. Ginpatayan ang examination sa Oktubre 19 sa syudad sang Manila, Baguio, Cagayan de Oro, Cebu, Davao, Iloilo, Legazpi, Lucena, Coronadal, Pampanga, Tacloban, kag Zamboanga. Samtang nagtapuan man bilang top performing school nga may 100% nga passers ang Technological University of the Philippines Visayas, ang eskwelahan sa diin nagraduar man si Salino. Action Radio Philippines Standard Time, 16 minutos sa nagaligad sa attack na ang alas 6. Pamilya sang ginpatay nga broadcaster nga si Percy Lapid may nabaton nga death threats. Samtang pamangkot sa isa ka journalist kay Presidente Bongbong Marcos wala ginsabat. Ang detalye sa Mabalita National sa pagbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Sa aton nga maka-aksyon ning panahon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan.
Okay, sige. Go, Action Eden. Yes, Nakabangs good. ka. Sa bad. Hindi ko move sa bangs. Di ako move on sa banks. I checked na naliog sa messenger kay may mga messages sa aton nga GC. Good morning muna kay Rosh Ferulino Cataroha. And of course, good morning din kay Senen, Rosie, Chanel, Glad Hansen from Macalelan, Quezon. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Thank you so much, Rosh, for watching. Good morning man kay Maki Gangoso. Dali lang. Kung kaya. Okay. Ano lagi chat ko sa imo. Alright. Good morning dira sa inyo tanan. Sa aton sining Facebook Live viewers, oy, thank you so much sa 75,000. Si feeling ko sa banks ko na mo. Inagaling ka, bot na 100. Ha, to. Feeling ko gid sa banks ko na. Thank you so much. Sa akon nga banks. Si Rush Palaction Boy from Quezon siya. Gumagawa siya ng ng lashes. Sana naman, maka-avail ako ng services. Kaso ang layo ng Quezon. Tapos nagtatagalog pa. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya magtagalog. Okay, sige. Sige, sino sila? Sabihin ko na ba si... Sabihon ko na ba kay JM? Sige. Wait lang kasi hindi sila nagtutulok eh. Kailangan kong tumayo at puntahan kasi hindi nagtutulok. Hindi sila tumutulok. Ay, si JM pala. Hindi na to siya. Andyan pala si JM, umupo pala ng mababa. Mababa? Ano man? Sige, be. Joy. May chat ko sa imo kasi natatamad akong tumayo eh. Tuk ka lang daw. Tutok-tukin ko ba? Kasi hindi sila nanonood sa atin. Tapos si JM, akala ko lumabas. Hindi pala lumabas. Umuupo pala ng mababa. Gani. Ano ka ba? Kumakain ka ng spaghetti pababa? Ito na? Yes. Nabasa mo na ba, Joy? Perfect. Perfect. Sige, umaga pa nating sabadin si Gob. Sige, Pero may arag Action Boy nga nabudlayan, hindi magtagalog, no? Ako, ako makatagalog ko, galing ti ilugugin ang tono eh. Gani, no? Pero hindi ta pala ma-notice, ha? Pero, kita lang na hindi ka notice. Pero magpamati ang iba, yung nakadlawa na tayo gali eh. Kinakadlawa na pala nga itong Tagalog kasi kahit insakto naman yung grammar, pero yung ating tono is malalaman talaga nga halin sa bakulod. Ano bang nangyayari? Sige try nato na kay masiara siya. Hindi Joy, party sa life niya. Ano naman ko siya, party sa Bagyo. Ako hindi party sa life niya. Sa iya first ako siya nga kwan sa iya nga love life. Kasabad. Maki Villarias Gangoso, good morning. Wala na di ba lang kasulod sa akong nga, comment? No? Ako na kasulod, damo di sa ako na. Damo da. Peter Alegarbes Jr., morning man. man. Kalantaw. Ay, ari na gali. Hasmin Nonial Pilario, Kaglani Villoga, hindi kompleto sa akong di ilang tao di mo be? Lani Villoga, kung anong... Sorry ka na lang, hindi ko makita si Lani. Hindi mo makita si Lani. Kaya nakita ko din si Dennis Richard Di Boromo, karang bundakan, takit ka. Amiya ako yung wala ko nabudlayan mag-Tagalog, mas nabudlayan ko sa sitwasyon sang banks mo. Sinuyapan na kakaroon. Waringon. Sa tanan nga taga Barangay Talaptap, kagkagawad Angelo Plaraw sa Family Villoga kag Family Waringon. Dennis Richard Tiburon. Miss Jenke de Alagdon, morning. Teresa Linaha Kayaw. Uy, si Stella Maricel, nagpadala 75 stars. So, thank you again, thank you so much. Thank you again sa imo. Ma'am Vanessa May, hello. Ay, hindi ko nakakabalo sang ni... Hola. Buenas tardes a todos y que Dios los bendiga. Con amor desde Minnesota. Si. Sabta lang si. C, D, E, F, G. Loida, Chona Cordero, morning. Jory ni Pamuseno, Ana Sinoro, Ma'am Van. Good morning, dira. Karaway ko pa lang butan siya eh. May Anto Derrera Alisbo.
Taga 6 Road nga sa Puente Villa, sa stay safe lang. Maria Christine Suligen, Louie Alda Sr., Athia Kim Mariman, Maing Aga, Leds Bagyo sa Tanasyo. Monitor man sa La Trinidad Benguet. Love man, si Cassandra Lopez kuno. Mahina suguon, madasig pahingion. Mo na. Baon. Ate ang ngayon man yung Tagalog. Mahina suguon, madasig pahingiin baon. Sakto man. Sakto man. Raymar Beranyo Lingoste, Melvin Ara na Piniafiel. connection mo. Standby na sa mga balita national. Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, last size 24. Sa siningabahin sa aton nga pagpangalagad, check ta na yung mga ka-action ang aton sining PDMT. PDMP, upod kita kay Mr. Gerald Seffard Kaelian, ang aton sining PDMT head diri sa probinsya sa Negros Occidental. Check ta lang ha, pila ka sitwasyon naton sa pila ka mga banwa naton sa probinsya sa Negros Occidental. Sir, good morning and welcome to this Action Radio Bacolod. Yes, good morning, Action Boy. Good morning sa tang pagkalamati isang Action Boy. Yes, so. Sir, kung may mga may mga nag-declare na sa suspension sang klase, no? As of now, ang amon nga lista diri, I think pito ka LGU sa probinsya ang nagdeklarar na sang suspension sang classes. Why na sir sa nadugang as per your monitoring? Action Boy, ang update sa buong October 27, 6 a.m., no? Ang nag-suspend nila classes mo lang are the cities of San Carlos, no? Pontevedra, ang La Carlota, La Castellana. Ang tingnan mo sa kinder man lang to grade 12, no, and Bago City ang all levels. Kabalo ka, Action Boy, ang mga ang pag-ulan abi hindi man pareho sa tanan nga mga LGUs, no. So ang iba niya may mga classes kidya, normal gid ang classes, maski subong gani nga nagakuan kami, no, nagahatag sila sa akon sa update, no. May mga klase aya ang iban nga mga kay tungod nga no rain man sa Himamayla, no. No rain man sa Nigaran, kuan man, no, normal man ang water level sa Cadiz, no. So ang Kabangkalan kagilo kasi may klase man, no. So wala hindi bali tanan gid ang naka-declare sa suspension. And kung makita ta, isolated rain showers and thunderstorms, no, ang nagakatabo due to the shear line and the trough ni tropical depression paeng. That's why nga kung lang taon tagi na monitor tagi kada isa ka banwa kay sa piak nga bubu ang ulan. Ang tupad niya wala yan. Bilang Action Boy, no? So hindi hindi siya kabig naton nga ang bilog gid yang probinsya is affected. So magulo aligmat ang tanan because ang kuan is localized ang aton nga weather system, and we have to be on alert, and dapat lang magbantay ang tanan, especially sa mga pagbaha-baha landslides. Dok, amangkot kita, ining mga nag-declare sa suspension sang classes, meaning amo ni sila ang mga ginabubuan sang ulan? Yes, Action Boy, no. May mga basis mo ni sila nga inclement weather, especially may bago naman nga may guidelines naman sa buong suspension of classes, na maka-call na iya ang makita iya sa nga aton mga principals or mga aton nga LCE nga ang threatening ang ang sitwasyon, and they can call for a suspension of classes, no, based sa bag-o nga mga guidelines nga ginpa sa national government sa aton. And ang inclement weather is one of the basis man kay tungod sila yang mas kabalo sang ilang jurisdiction, especially kung low-lying areas ka, no, flood-prone areas ka. Kag makita mo nga jutay nga ulan or ang pag-ulan sang mga 3 ka oras kan
bring you to a flooding situation, then you have siguro the right decision to Declare. to suspend classes. Kasi siyempre, ang mga kabataan bala Action Boy matabok pa na sa mga suba, sa mga sa mga waterways, no. So kadelikado kayo sa sitwasyon in case nga mayara amo na nga naghatag man gali Action Boy, no. Na-remind ko kahapon, no, naghatag si Governor Bong Lacson siyang special advisory on the tropical depression Paeng, no. Even though nga ang aton nga probinsya is not directly affected, indirectly affected lang siya due to the shear line and the trough of tropical depression Paeng. So amo na, no, isa na sa mga take into consideration ni Gob, no, ang mga kabataan nagalakat coming from the places tagpakadto sa ilang mga eskwelahan, and asun matabok sila sa mga sa mga rivers, sa mga overflows, which from nagaanoblay ng gulpi bala nagasaka ang big or mga flash flood, and we have already experienced that, no. Kag nakita na naton nga may mga casualties kita dira. So it was a time na ginhatag ni Gob ang special nga advisory for all of us, no, nga mag-heed, no, even though wala kita sang typhoon signal, wala kita sang wala kita sang mga indicators nga ara gid kita sapat sang typhoon, but still, no, naghatag kita for the tropical depression nga si Paeng para sa kaluwasan sa aton mga pumuluyo. And again, reminders, no, sa public ni Gob, no, ang mga sa creeks ng mga balay, it's better for preemptive evacuation, no. Ang dabla na yung mga river banks, no, ang mga DRM offices are also being reminded nga duhagit subong ang balantayan nila. Blue alert kita for blue alert kita ginpasaka ni Gob, no, nga blue alert kita for the UNDAS 2022, and also we must be proactive and be alert sa aton inclement weather due to the indirect effects of tropical depression Paeng, Action Boy. May mga preemptive evacuation na sa pila ka mga areas ang kamo nga na monitor. Based sa ginpadala sa ako, no, sang aton update sa aton command center, no, ang nakita naton din nga mga preemptive kahapon ini, no. Moises Padilla daw isa ka pamilya, 4 ka individual, no, outside the evacuation center man ni sa ilang relative, no, sa Binalbagan may nag-evacuate man, no, sa Nobuswang Elementary School, 6 ka pamilya, 20 ka individual, no. Amo pa lang ni subong ang aton naka-record diri sa aton kagin napasa sa aton sa aton nga Negros Occidental Command Center nga naga-monitor sa aton nga mga sitwasyon upod sa aton mga DRM officers, no, sa tagsa-tagsa ka banwa kag syudad sa Negros Occidental. Dok, may mga landslide, rock slides sa pila ka mga areas? Subong sa sining tinion wala pa rock slides kag landslides, but ang nagligad, no, ang yasang dito sa may Eco-Translink sa sa San Carlos, so pero hindi na siya Paeng related or una siya sa pagsulod sa Paeng, no. But amo nang ginabantayan natin subong kay ang saturation guro sa tubig asang aton nga duta bala, water saturation niya na taas na gid, no. So ang mga landslide areas kag mga rock slides areas ginabantayan ini sa aton nga mga tagsa-tagsa ka mga DRM offices kung diin ini sila nahamtang, no, especially sa mga nabukid nga mga bahin sang aton nga probinsya. Wala na chance, Dok, nga ang Negros Occidental malabayan sang Bagyo Paeng. Anong inyo monitoring sang dalaga ni Paeng? Ang monitoring nato na based on the trajectory, no, daw babaw gini siya, hindi nataguro magpang Action Boy, hindi na tamag maigo kita ni Paeng kay mapasaka ni sa babaw, but still siguro may tendency, no, ang ginalantaw nila nga macross sa Luzon. That's why ang Luzon subong ang ginapa
preparar no sang pag-asa kay ang mga models no ang galantaw man ta sa mga international models either mag-recurve ni siya pakadto pagwa or either masulod gid ini siya with pakadto sa Luzon. But still again Action Boy ang may arabing kwan ang hatak ni Paeng no, even though nga hindi siya makahatag or hindi siya mag-cross gidi sa aton sa Visayas, maka-epekto siya kay tungod ang southwest nga hangin gina-enhance niya gapon. O kung ang aton sa una ginatawag nga enhance sa bagat. So ang ginahimo nga naga-trough siya o kung nag-iikog siya. So sa ikog ya may mga thunderstorms nga mga nga aton mabatsagan kag ini siya nagalawig duha tubtub 3 ka oras nga nagadala sang moderate to heavy rains no at times severe nga rain nga naga tupa sa aton nga locality. So ang 2 ka 3 ka oras nga ulan perti na ina ka kuano kadamo kag can result to flooding and landslide. So amo nang nga ginaabisuhan ang tanan to be alert and to be proactive no. Again Action Boy nagahambal gid ang aton governor ag pangamuyo kita, let us pray, let us prepare and be proactive towards a resilient Negros Occidental. So bundok may mga lugar pagid man nga sige ulan no perti no kay may naga-message sa aton like sa Kawayan perti pa kunong ulan nila halin pagkagabi hasta subong no perti no. May mga area pagid nga damo perti pang pagbubo sang ulan no. Yes, may ara Action Boy nagapugtak-pugtak kani may ara so ang nagligad no ang kadis ta light rains man lang ang mga areas ta sa Hinigaran light rains na himamaylan gani daw wala man ga ulan no binalbagan but kung ang Kawayan nagaulan it will depend sa ano mo sa aton satellite image sang pag-asa no nagapakita man sang aton nga mga pag-ulan no kaga ang iyang sining ano bala ang iyang kadamulon no ang kung makita naton sa pag-asa didto gid man sa diri nga coastal area subong kung makita naton malaman taw nyo sa pag-asa nga satellite image ang ara sa may coastal Okay. Sa may coastal area ang kuan sa mga ting Kawayan ni coastal area man nimo no ang banwas ang Kawayan ti laban ara dagali ang ulan pero anyway mahay na nga balita no kay ti daw ara na gid sa babaw ang bagyo daw ay natsansa nga magsulod diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental pero muna yes doc Dotod kita kadali sige doc go ahead. Yes, so ara sa coastal water subong sang Negros Occidental ang aton nga kuan no nga mga pag-ulan makita natin diri sa satellite image sang asa no sa tunga mga kabangkalan na area no diri sa may Sipalay hinubaan. So most probably ara gid ang pag-ulan sa subong naga-cross man sa Central Negros. Sige. Doc, we will call you again for more updates na lang no sa sininglakat sa Bagyo Paeng kag sa mga sitwasyon nato sa probinsya no. Doc, salamat gid Doc for your time. Yes, Action Boy, salamat gid taga mayong aga sa lang tagpalamati sang Action Radio. Sige, mga ka-aksyon si Dr. Gerald Sefard Kailian ang head sa ato sining PDMP sa probinsya no, padaan monitoring, padaan ginabantayan, pero amo na ang advisory lang magulo aligmat lang gyapon, halong lang gyapon ang aton nga mga ka-aksyon. So, ang aton mga dugang nga mabalita karon na sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Action Report second portion ng Podcast Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition ng Podgyapon sa inyong news team. Aksyon Eden Abos. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.